ginapatukod karon sa katapos ang 605th Maneuver Company sa Regional Mobile Force Battalion 6 nga water system project, malapit na nga masolusyonan ang kakulang sang supply sang tubig sa nabukid nga barangay sa Banwa sang Toboso. Sa buligman sang kapulisan nasuguran karon ang pagpakaayo sang balay sa mag-asawa nga lunsay senior citizen sa Banwa sang Calatrava. Ini magluwas man sing ila ginapatigayon nga scholarship program. Ang istorya naman sa pagkabaganihan sang aton nga mga men in uniform sa sining nga episode sang Baganihan. Temporaryo anayagin paiway sang katapos sang 605th Maneuver Company sang Regional Mobile Force Battalion 6 ang pagbitbit sa mga armas sa ila pagtaklad sa nabukid sang barangay Tigbaw sa Banwa sang Calatrava. Sa baylo, nagpangbitbit sila sa mga martilyo kag mga construction equipment pakadto sa pulian sa mag-asawa nga Eulogio kag Sabina Kumawas. 89 anyos na si Lolo Eulogio kag 78 anyos naman si Lola Sabina. Gani halos hindi na sila makaisrot sa pagkaayos ng ilabalay. Nagahilay na ang haligi sa ilabalay. Nagakalappuspos naman ang ila dingding nga himo sa dahon sang lubi kag nagkalapalid na ang gubaon nila nga mga atop. Gani ang mga pulis ang nagserbe nga panday para nga mapatukuran sila sang bag-o nga balay. Sa bulig man sang ila kiingod nga si Rodolfo Zamora nga isa ka landowner na tigayon ng usufruct agreement sa tunga sang 605th Maneuver Company agod matagaan sang disente nga puluyan ang mag-asawa. Kuhanin mo ba? Isabi nga. Magsabi na sa iyo sir na na bilang official. Nahiya sa Official. hindi po wala pong problema. Makita. Nahiya sa mga lumapit sa back kasi official po. Ano na siya? Wala pong problema. Sabi sa member mo. Mas tayo naman po magtutulungan eh. Humalin sang Hunyo, naging masako ang mga pulis sa pag-construct sang balay nila lolo kag lola. Ang mga pulis ang nagdalaman sa mga grocery items, bugas kag bulong para sa mag-asawa. Lubos ang pagpasalamat nila sa mga pulis nga nangita sang paagi agud makabalay na sila. Sa masunod nga bulan, ginapaabot nga makasaylo na sila sa bag-o nila nga ilistaran. Suno kay Police Major Jerome Manahan, Company Commander sang 605th Maneuver Company sang RBFM 6, ang paghatag sang disente nga ilistaran, labi na sa mga kasubong nanday Lolo Eulogio kag Lola Sabina, kabahin sang Project Kapuy-an o kunang kapulisan at pamayanan, ugnayang yayabong tungo sa serbisyong aktibo at nagkakaisa. Pagkat dati talaga, hindi natin masyadong napapasok yung mga far-flung barangays natin, mga sityo, sa mga kabundukan. Pero ngayon sir, talagang naaabot natin yun, naaabot ng serbisyo natin through Philippine National Police at kasama natin yung iba-ibang government agencies at significantly yung pagtingin sir ng mga tao o ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga nasa hinterland barangays, ay talaga namang nag-iba. Yung suporta nila sir, mas maganda yung suporta nila sa atin sa PNP, hindi lang sa PNP, ganun din sir sa Armed Forces of the Philippines, sa ating mga kasundaluhan. Kaupod man ang katapos ng 1st Negros Occidental Provincial Mobile Force Company, mga pribado nga sektor kag mga opisyales sa mga kabarangayan, tinutuyo sang kapulisan nga matagaan sang alibyo ang mga ginapangatubang nga kabudlayan sa mga komunidad, ilabi na sa kabukiran sang probinsya. Kabahin na diri ang mga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas o kungida. Gani magluwas man sa pagpatukod sang balay, may gina-construct man karon nga water system project ang kapulisan sa sitio Hoyohoy sa barangay General Luna sa Banwa naman sang Toboso. Wala pa pong ayos na supply ng tubig. Kaya ito yung naging priority project natin sa barangay na ito. Actually, ito po yung isa sa pinakamalaking proyekto natin dito sa bayan ng Toboso, yung water system project natin. Wala sang dalan nga mahapos maagyan sang salakyan pakadto sa mga sitio. Amo nga nang latas man sang kampo ang mga pulis, dala ang mga pulungkuan, pala, kag iban pa nga mga construction materials sa groundbreaking ceremony sang Hunyo. Hindi man mapunggan ang pagpasalamat sa mga residente sa proyekto nga ginasuguran na karon sa mga pulis. Sarang ini makabulig sa kapin isa kagatos nga pamilya nga masami may kabudlayan sa pagkuha sang supply sang tubig. Ayun nga nagkahiusa na ang mga pulis. Ang barangay namo nakadugay na gyud hagdom namo ning may tubigan ang sitio Yoyoy og ang may handom ba gyud nga unta may access sa
Barangay Rodrick. Sa sininga Hulyo, ginapaabot man nga mangin operational na ang water system project nga natigayon sa pagbinuligay sang kapulisan kag mga residente sa lugar. Sir, masaya talaga kami na nakakatulong rin ng ating kapulisan sapagkat despite sa marami kaming trabaho na masasabi natin para mapanatili yung kapayapaan at kaayusan sa ating mga komunidad, meron pa rin po tayo. Actually, this is beyond our call of duty, sir. Yung pagpapatayo ng water system and pagpapagawa ng bahay at iba-iba pang proyekto. Pero meron po kaming panahon talaga para makita ang totoong sitwasyon ng ating kababayan. Kaya po, nagpapasalamat din kami sa mga taong tumutulong din at nagtitiwala sa 605th Maneuver Company at ng buong puwersa ng pambansang pulisya. Isa pa sa nasuguran man nga proyekto sang 605th Maneuver Company ang scholarship program. Hindi basta-basta ang programa, bungod halin sa pagtuon sa mga estudyante, ginaopdan man sila sa mga pulis, halin sa pag-shopping sa ilang mga uniforme, hasta na sa pagbakal sa kinahanglan nila nga school supply. Dagang salamat, sir. Ako na kayo na tabang kanamo sa among mga bata. Maliban po sa mga ibang nagpapaabot ng paunti-unting tulong sa ating kapulisan sa pamamagitan ng ating proyektong Project Kapuy-an, meron din po tayong inilalaan talaga na kaunting pondo para sa mga proyektong ito at ganoon na rin po yung kusang loob na ambag o bigay ng ating mga tropa galing sa kanilang sari-sariling bulsa. Suno kay Manahan, naagyan niya ang kabudlayan bilang isa man sadto nga student scholar. Amo nga luyag niya nga matoy-toyan ang mga magagmay nga kabataan agod malabot man nila ang ilang handom sa ulihi. As a scholar when I was in high school. Kaya sir, nararamdaman ko po or baga feel ko yung papaano ka maghanap o maghirap para lang makapag-aral. May 7 na ka mga student scholar sa elementary ang 605th Maneuver Company. 3 ang gikan sa San Carlos City kag tig-2 sa Silay kag Victoria City. Ang mga scholars ang ilaman ginalagaw sa mga kilala nga kaladtuan sa mga kabataan. Kasubong na lamang sa bantog nga Magic Land sa syudad sang Silay. Mismo ang pamunuan sang PNP ang nagkilala sa isa sa madilalagon nga flagship project sang kapulisan diri sa probinsya. Sa lahat po ng miyembro at kapulisan ng 605th Maneuver Company ay nagbigay po ito ng inspirasyon at nakapagpataas pa ng moral ng ating mga kapulisan at yung ating dedikasyon tsaka yung kagustuhan nating makatulong pa ay mas tumaas pa ang level o antas ng kagustuhan natin na tumulong para sa ating mga mamamayan. Para kay Manahan, labaw sa pagpasiguro sang peace and order sa lugar kung diin man sila madistino, ang pagserbe man nga inspirasyon para sa kadamaan, agod nga mabuligan ang mga nagakinahanglan. Ini sa tuyo nga malabot ang handom para sa matawhay kag mauswagon nga komunidad. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.